Kabiyak sang kabudlay anay estudyante nga nagatabukman sa suba para makaeskwela sa karon maestro na. Ang iya istorya kaghandom sa ikaapat nga bahin sang special report. Kun paminsaron mabudlay tumano ng handom sa matag-adlaw nga pagtabok sa suba, suksok ang basa nga panapton para lang makatuon. Apang sa matuod, wala sang kabaylo ang kakapoy kag sakripisyo sa tiyon nga malabot ang madugay na nga ginahandom. Si Sir Janelle ang anay estudyante man sang Alcalde Gustilo Memorial National High School, kagaangay sang iban nga kabataan na agyan man sini nga magtabok sa suba para makakadto sa eskwelahan. Kadauran or di mo ma-predict bisan nami ang tiyempo diya sa libunan but gauran kisa sa may bukid, so amod ang halinan kang baha, so kadelikado para sa mga estudyante or sa mga tabok. Matapos ang pila ka tuig, isa na ini karon nga maestro sa bulutuan, apang ang sitwasyon sa lugar ilabi na sa suba wala sa gihapon sang pagbag-o. Wala a choice kundi isugal kumbaga ang kabuhi mo parang matudluan or kanugon bala sa isa ka adlaw nga hindi ka magbalik, tapos may mga ibang estudyante nga nagahalat di. Sa tinutuyo nga mapalabot ang hingyo sa mga residente, kaangay ng Sir Janelle, giin pa ka maayos ang news team nga ipalabot ang problema sa gobernador sa probinsya. Sugpo na naton suno sa programa nga existing diri subong sa province nga padayunon na ina. Pero sa ako kanay kun ano gid ang ginhalinan sang pundo nga ina. Pasalig sang gobernador tun-an sini kun diin mahimo makakuha sa budget agud gilayon nga mahuman ang madugay na nga ginahulat nga hanging bridge nga magasugpon sa mga barangay. So what we will do is that we will complete the project. Samtang ginahulat pa nga mahuman ang taytay, nagalaom sa Sir Janelle. Upod ang mga estudyante kag residente nga ang ila sitwasyon ang magaserbe nga inspirasyon sa iban nga may paglaom kag maayong nga dangatan ang dedikasyon sa biyak sang kabudlay. Upod kay Hans Desierto, ako si Daryl Barister Miento, kagini ang akong special report.